Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang inuban. Huwag nailain pa. Lamiaoy. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats that's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagad Radio. $100.5. 100.5 FM. Huwag nailain pa. Lamiaoy. Abyan may ngaga dira sa imo, kamusta ka? Kabayang Ginoo naga himuno sang imo kinanglanon. Kag nga ikaw nagalakat nga matutong nagapalayo sa paghimo sang sala kag sa paghimo sa mga bisyo. Kabay nga ikaw sincero kag sa tinagipusoon gid nagakabuhi nga matutong sa tubangan sang Dios. Inablangin sulat ni Pablo sa mga Kristohanon diri sa ikaduhang Korinto, kapitulo 5, aton ini nga pagapamalandungan sugod sa bersikulo 6. Ang balaan kasulatan nagasiling, gani nagasalig kita gihapon nakahibalo kita nga sa nagapuyo kita sa lawas, wala kita sa Ginoo. Kay nagalakat kita sa pagtuo, hindi sa panulok. Nagasalig kita kag hinunuo, buod kita mawala sa lawas, kag magpuyo upod sa Ginoo. Gani man, ginahimo ta nga aton tuyo, nga bisan nagapuyo kita sa lawas o kun wala, nga mangin kalamutan sa iya. Kay kinanglan kita tanan ipahayag sa tubangan sang lingkuranan nga hukmanan ni Kristo. Agod nga ang tagsa-tagsa magbaton sing maayo o kon malain suno sa iya na himo sa lawas. And then malukso kita abyan sa pagbasa sa bersikulo 17. Busa kon ang bisan sino nga tao yara kay Kristo. Bago siya nga tinuga, ang daan nagdaliwan, yari karon ang tanan nangin bago. Ini tanan gikan sa Dios nga nagpasaguli sa aton sa iya kaugalingon paagi kay Kristo. Kag naghatag sa aton sang pagpanghikot, sang pagpasaguli. Versikulo 20 o 16, nga amo nga ang Dios yara kay Kristo nga nagapasag-uli sang kalibutan sa iya kaugalingon, nga wala nagaisip sa ila sang ila mga paglapas, kag nakatugyan sa amon sang pulong sang pagpasag-uli. Gani mga imbahador kami tungod kay Kristo, subong nga ang Dios nagapakiluoy paagi sa amon
nagapakiluoy kami sa inyo tungod kay Kristo, magpasag-uli kamo sa Dios. Siya nga wala makakilala sing sala, ginhimo niya nga nanginsala tungod sa aton. Agod nga kita mangin pagkamatarong sang Dios sa iya. Magapangamuyo anay kita, abyan. Dios nga balaan amon itugyan ini nga dinalan sang balaan kasulatan. Agod nga mahangpa namon ang pila ka mga pagtulunan nungod sa sini nga passage. Agod nga mangin modelo kami sang minsay nga amon ginawali kag ginatudlo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Si Apostol Pablo iya nga ginpahayag nga may mga hindi matuod nga mga ministro sang maayong balita. Kung sa aton pa mga salimpapaw, hindi genuine, mga fake nga mga preachers, mga manugwali sa sining kalibutan. Pero naghatag siya sang isa ka prinsipyo nga agud mapakilala, mapahayag ang mga false religious leaders, kinanglan kita mismo nga mga Kristohanon kag mga manugwali unagid magkabuhi kita sang authentic, genuine, hindi sa lawayon, putli kag balaan matarong nga mga kabuhi sa pagpahayag sa aton pinagi sa pagpahayag sa aton nga pagkamatutom dira sa kay Kristo Jesus kag mismo sa iyang minsay. Si Apostol Pablo naghatag sang iyang pagtapos sa 2 Corinthians 4:18. While we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal. Ining mga false teachers ang ginhatagan nila sang emphasis o kon prioridad amo ang mga butang nga makita. Kag isa sa mga ebidensya nga ang isa ka tawo hindi matuod nga manugwali ni Ginoong Jesucristo, ang emphasis na niya mga material things. Kon manugwali, balay nga nami, o kundako, mga salakyan, mga butang nga mahikat, makita, kag nga nagapadako, nagapaburot sang ulo, kag bisan pa sang kasing-kasing. Ang emphasis are on the things that are material, earthly, temporary, things that could be held or hoard. Lamang i-hoard ang mga butang. Muna isa sa mga ginatawag signs, no? Nang isa ka tao wala siya gahandom sang langit nun nga mga butang diri sa iya sa kalibutan nga daw mabato o kon padayon isa sa pagpangamoy diri. Kag sa pagkamatuod, isa sa mga nagapugong sa mga alagad sang Dios sa pagpili sang ila balang pagatrabahuan, pag-aalagaran sa Dios, amo ini kun may balay na siya sa isa ka lugar. Amo na ang nagapugong. Tawgon siya sa isa ka bahin sa Pilipinas, di kay may balay na sa diri. Mabudlay sa iya ang pagtuman sa Ginoo. So wala man ko gahukom nga kung may balay ka, hindi ka obedient nga Kristohanon. Siguro convinced na ka nga amugin man na ang imo nga hiyas
kag ang imo nga calling. Pero kung hindi ka kumbinsido sa imo calling o kung sang imo pagid nga klase sa ministry, hindi ka kumbinsido, ang imo nga buhaton, amo nga tanaw nimo ang imo connection sa mga material nga mga butang. Maayo man ang mga material nga mga butang, pero kung amo ina ang ginahigugma, ginahatagan sing priority, makapamangkot kita sa genuineness, sa sincerity sa pag-alagad sa Ginoo. Si Apostol Pablo, Apostol, had been working in many countries, in Israel, in Syria, in Asia Minor, in Greece, in Rome, kag ara magani sa Roma nga siya magakadto sa Espanya. Amo ini si Apostol Pablo. Ang language barrier wala upang sa iya. During the time, ang universal language amo ang Greek or Koine Greek. Di kahibaluman si Apostol Pablo sina. He was a portable, movable, transportable kind of missionary and servant of God. Tungod kay wala siya nagatanaw sang mga butang nga makita, kundi sa mga butang nga hindi makita, si Apostol Pablo nag-exemplify, iya nga gin-model ang iya nga minsay. So ang akon punto diri abyan, subong nga mga Kristiyanon, ilabi na gid subong nga mga alagad sa Dios, let us not merely talk about our message, but let us also walk our message. Makita, maobserbahan man na sa mga tao kung ano kita nga klase sang Kristiyanon. Ang aton nga pag-alagad sa Ginoo, it's not because we want more, we want money. Yes, we need money, but it's not our priority. Ang akon nga paglantaw sa support sa ministry, ang support o kung ang kwarta wala sa tubangan. Ang sa tubangan ang ministry. Kag ang kwarta amo ang nagasunod sa minister. Imagine ninyo, no? Ang ministry ara sa tubangan, ang minister ara sa tunga, and then ang money nagasunod sa minister. Hindi nga ang money sa tubangan sang minister, and then bungang isip, resulta na lang ang ministry nga ara nagasunod, ara sa likod. So, let us model our message. In doing so, we expose false religious leaders. To expose false and religious leaders, we must first and foremost live authentic, genuine lives that demonstrate our faithfulness to Jesus Christ and His message. Ginoo, ikaw nakakita sang amon mga tagipuson. Kabay nga hindi lamang kami magsigihambal sining nga minsay, sining balaan kasulatan, kundi nga amon ini iga kabuhi. Agod may weight, may kabugaton, may power, may authority. Ang amon pagtudlo, pagwali, kag pagpahayag na kami mga sumulunod ni Kristo Jesus. Kamayo ang amon adlaw o Diyos, tabangi, buligi kami, nga hindi kami mahulog sa pagpakasala. Nga kami magkabuhi nga butanan, matarong, kag Diyos na. Kay magapangatubang kami, o Diyos, sa imo sa gihapon nga hukmanan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, Amen.
Yes, Nairel, salamat gid ang imo nga pag replay sini. Elsie Bakang, Daffodil Mawali, Robilin Medes, salamat. Daniel Bivila Valdez, dira sa kay Sister Lorna Gabinera sa Hong Kong. Salamat sa pagtanaw, Lawrence. Ang Diyos magapakamayo sa imo nga ministry dira. Salamat gid sa imo nga pag-share sini sa imo mga kilala kag mga kabyanan nga mga Ilonggo speaking. Ang Diyos magapakamayo gid sa aton nga tanan. Kag magpangaman kita subong nga mga Pilipino nga mga Kristiyanon sa aton nga pagsimba sa Diyos corporately sa buwas nga adlaw. Madamo gid. Salamat.